padayon ang preparasyon nga ginahimo sang syudad sang Pasig samtang nagahilapit na ang pagbukas sang Western Visayas Regional Athletic Association o Kunwivra Amit 2026. Napilian ang City of Pasig nga mangin host kasunod sang 2025 edition sang hinapang sa Antique. Sa interview sang Bomb Radio kay Pasig City Mayor Attorney Stephen Palmares, iya ginpayag nga padayon ang ilang nga pag-check sa mga playing venues, oval, billeting quarters kag tanan nga pasilidad agud nga masigurado nga malabot sang syudad ang hosting standards sa regional sporting event. Pahayag sini, una na naistoryahan nga ang hindi lamang sarang mapatigayon sa Pasig City, subong amo ang swimming events nga posible himuon sa Iloilo City, kag ang football nga posible naman himuon sa Barotac Nuevo. Magduwas diri nga mga hampang nagpreparar ang syudad kag nagpundar gid sang kaugalingon nga pasilidad agud nga magamit man sa masunod pagid nga mga event. Lakip sa ginpabugal sang Pasig nga bag-o sini nga sports facilities nga makasarang na sa regional kag national sporting events amo ang Pasig City Sports Complex nga napaidalom sa upgrade halin sang Augusto tuig 2024. Lakip diri ang 400-meter rubberized track kag field facility kag ang na-improve nga grandstand. Dugang pa mayara man sang Pasig City Arena nga may seating capacity nga labot sa 2,000. Magaumpisa ang Wivra Meet 2026 sa Marso 17. Matandaan nga sa 2025 edition sa Antique, gindeklarar nga overall champion ang Iloilo. Nag-arangot nga daw istorya sa Maragtas ka siyudad sa Pasig nga una Wivra Amit gin-host ka local government unit no in the probinsya kag ikaduha this is the first time nga division base aton nga Wivra Amit in the province, so schools division office ang hampang sa Wivra Amit. Kag ikatatlo this will be the first time nga Wivra Amit nga waay doon nga Negros Occidental. Dayang mga maragtason nga mga sugulanon na bisan paano diya sa siyudad ka Pasig na padayon nga preparasyon no sa aton nga playing venues, sa aton nga oval, sa aton nga billeting quarters, sa halos no tanan-tanan nagalibot to karon nagatiyog ya mga preparasyon naton. Sige man ya meeting naton sa Department of Education.